komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alauna 35. Ang oras ginadulong sa inyo sang pamatian namun ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa militon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
inspirasyon sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your favorite dream on a star. Wish upon it Christmas night. Sing about the better things, the friends we have, the joy they bring. Hang a dream upon a star and wish it Christmas night. Peace on earth we dream for the world. Ngayong hapon na naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Siyempre, welcome na naman sa itong pagpangalagat sa karon nga hapon sa palatuntunan This is My Life. Miyerkules nga desyon, katapusan nga adlaw sa bulan sang Setyembre 2020. Katapusan nga adlaw man sa papaidalong neton dali sa siyudad sa Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine. Pag magapangatubang naman kita buwas sa tungod maghagan-hagan ang tanan, makamat-amat na kita hulag-hulag pero hinay-hinay sa gihapon tungod kita karon sa tungod gabi. Pagkatungang gabi, alas 12, pag alas 12:01, ara na kita sa idalong sang General Community Quarantine. Di ba? Ano na masay ninyo dira kaysa nahambal na naton kinahanglan, titba ang maghinay-hinay para nga maghagan-hagan man ang tanan. So, ina pala tandaan sa mga maayo man naton nga hinimuan, so padayon kita sa pagsunod. Padayon kita sa pagsunod sa ginapahimo sa aton para sa aton kaugalingon nga safety sa pamilya naton, sa aton komunidad. Siyempre, importante ina. Okay? Yes, Tita Wilma. Kagkaroon man nga adlaw sa atong sa countdown, sila na lang nabilin Tita Wilma man. 86 days before Christmas Day. 86 days before Christmas Day, kag 93 days before New Year. 2021. Kinanglan, ano na ganit, Tita Will. Hindi makabati lang ya. Ako personal ya. Ako personal nga opinion, kaya ako personal nga nabadsagan. Makabati lang ko yung dasig nga tempo sa Christmas song. Pinako na, amulan na iya kanabaw sa atong kalipayan. Pinahanglan gid nga, dingawon neton, tinguhaan neton, nga mangin malipayon kita sa pihak sang pandemic nga aton ginapangatubang sa karon. Ini bala Tita Wilma, so padayon kita sa probinsya sa Negros Occidental, sa siyudad sang Bacolod, preparar kita sa bag-o sang aton sini community quarantine status. Kag kinanglan padayon lang kita sa pagsunod sa mga protocols ginapahimo para sa aton, di ba Tita Wilma? Kay buwas sa magsugod na karon sa tungang gabi, siyempre sa labatian naton, kag sa makita man naton sa mga ginpagwa sa LGU, especially sa PIO of the Public Information Office sa siyudad sa Bacolod, di ba? Ang GCQ mag-aumpisa sa Oktubre 1, tugtog petsa 31. So, suspended. Wala na pa siya makita ng mga checkpoints. Suspended ang mga checkpoints
points. Kaya wala naman sila sikyaron, kay mag-aumpisa man ang suspension sa HQP o kung home quarantine ka. Diba? Kag, syempre, ang pagwa-sulod naman sa atong sa mga apor, i-regulate na sa gihapon base man sa Executive Order 51-8. Kag magluwas man na Tita Wilma, nami lang kay tibisan paano ang atong sini transportation sector, di ba? Although nga magabalik limitado, pero at least bisan paano, no? Makahulag na amat-amat ang atong sa mga motorista. Limited public transportation, balik na. Observe with social distancing. Mga motorista or mga drivers naton, kabalugid ka mo sa inyo mga salabton. No face mask, no face shield, hindi pagpasakya kay kamo ang mutahan kasi na. Di ba? Yes, mga tricycle, ang mga tricycad, amat-amat, pero hinay-hinay, kaghalong-halong man. Kag ang mga trabaho naman sa gobyerno, yes, full operation, ang trabaho sa gobyerno, nga naghahatag ang inaiyang mga ahensya sa gobyerno, nga naghahatag sang essential services. Samtang ang iba naman nga mga talatapan, work from home sa hapon. So, sa mga may inugtalo up, yes, sa mga sa mga ahensya sa gobyerno, no, mga papeles, mga dokumento ninyo nga sinahanglan, yes, pwede na kamo maka-amat-amat hulag buwas. Pero, syempre, kabataan, nag-aedad 21 years old and below, ang aton mga elders, syempre, lakip na naman silang sa elders, ara na dirang aton mga senior citizen, hindi kamukagwa, di hapon. Pero sige lang asa, di na makadto, di na kita tanan makadto, ha? Yes, okay. Pwede nag-account dine-in sa mga restaurants mo, di ba? Kag sa mga fast food businesses, sa mga negosyo sa fast food. Pero tikunanad naman ka mo, dira iya ngara na lang sa inyo balay. Conforme na lang anay nga dira sa balay, no? Say 50% kung mag-dine-in ka mo, guwa ka mo makaon ka mo to sa ano 50% man lang ang ma-accommodate sa isa ka restaurant. So, much better na lang luto na lang kamuda o hindi gani, Tita Wilma? Take out na lang kag dalon sa balay. Diba? Oo. Kag, ang mga hindi, pwede nga mga negosyo sa idalong sa general community quarantine, ina ba lang nagapatigayong sa driving lessons, di ba? Mga language lessons, mga dance lessons, acting, pagid ang mga voice lessons, hindi na pwede, relax lang kamuanay ang pagid sa entertainment industry. Ang mga library archives, sa mga museum, kag syempre ang mga cultural centers, relax, kay sirado ka mo gihapon, hindi ka mo pwede ka-operate. Ang mga tourist destinations, ang mga mga water parks, mga beaches, mga resort, no sa gihapon, ha? Oy, ang full body massage, hindi man ka mo gihapon kapang masahe. O, ang mga tattoo kag body sourcing, relax lang ka mo dira. Yes, ang mga live events, ang mga pagulang, may mga nagapamangkot, ang mga religious gatherings, let's say, ang mga pagpatigayon sa misa, pwede, pero at least, di ba, 10 persons lang ang i-allow. So, depende na iya sa pari nga natungdan sa isa ka parokya kung paano niya inaiya mapatigayon. So, mga importante lang na sa gihapon ng mga tao, nga mga may papel iya sa patigayon niya misa, ang pwede nga makatambong, di ba? Okay, relax lang kita dira. Sundon ta lang ni Anay, sigihon tagid ang maayo na to nga performance, kaya amat-amat nga nag-aayo man ang dalagan iya sang aton pag-away sa COVID-19. Kay kung magnami, pagid na, ma-modified pagid na after 31, kaya ganyan malawig-lawig, mag 1 month mo, no? October 1 to October 31, malawig. Pero pasalamat lang kita kay tinagahulag para sa kaayuhan. Diba? Yes, it will ba? Plus, pagin, kung mag-ayo, pagin madugang-dugangan, di makagwa man, no?
Ay, oo, mga anak. Ay, bilang nila siguro maayo, no? Sunod kita sa dapat na itong sundon. Aha. Okay? Yes, Tita We. Kag ariho, ang PhilHealth ba lang? Ba, maano na lang kita kung buong kagon or let's say dulaon ng PhilHealth man o buong kagon or dulaon ng PhilHealth. Ba, maano na lang kita sini, no? Pero gintagaan na deadline ni Presidente Rodrigo Duterte, ba? Si PhilHealth President Dante Giran, ha? Nga siling niya, abi panilhigin ang PhilHealth, limpyuhi ang korupsyon sa imo talatapan, tugtog Disyembre, karon nga tuig 2020. Naamo na hambal kang Presidente sa PhilHealth President, hambal nga ni Presidential Spokesperson Harry Roque, sila niya, kung hindi ina mahimo ni Giran, ay, may posibilidad niya nga dayunon ni Presidente Duterte nga bungkagon o kundulaon ng PhilHealth. O, kaluoy, nagigayo sa amon nga mga pigado, ni Mano na lang kami na. Pero tika ba, lumantam na mo una-una, yaging pangabay man ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso, nga dulaon ng PhilHealth, bangod iya sa sobra-sobra laknagon ganyan korupsyon. Ha? Ambal ni Roque, hindi madali ang pagbungkag sina. Kaya nga, kinahanglan pa nga i-considerar ang mga empleyado nga may mga civil service eligibility. Wala man suno sa iya sang dapat kamalakan ng publiko, kaya nga, padayon sa gihapon ang libre nga medical services, kag igasaylo lamang ang pondo sa pagatukuron nga ahensya sa baylo sang PhilHealth. Kaya may sabat ang aton sining ginhambal, no? Kabay pa. Kabay pa. Are, isa pa ka informasyon man nga nakuha ni Tita Wilma, ang 4 ka bulkan sa Pilipinas. Ginamonitor sa kaunsang CIVO, no? Sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, o ang CIVO. Tungod sa Tita We? Tungod sa abnormal condition nga ginapakita sa mga iniiya, no? Kahapon. Siyang mga bulkan nga inaamo ang sa Taal, no? Ang bulkan Taal sa may Batangas, ang bulkan Mayon sa Albay, ang Bulusan sa Sorsogon, kag ang Kanlaon sa diri sa aton sa Negros Island. Under monitoring na sila subong sa CIVO. Okay? Suno man kay CIVO's Director, Renato Solidom, ining 4 ka mga bulkan na pahamtang sa karon sa Alert Level 1. Kag nagpatigayo na sang steam-driven explosion. Gani ginapahalong man ang mga residente, dira, malapit diri sa aton concern naton diri sa Negros Island, is ang bulkan laon. So mga kauturin naton nga malapit dira, ginapahalong gid kamo, nga hindi gid magsulod sa danger zone. Pero sa Senate hearing sa Department of Science and Technology, para sa ginalukar naman iya nga budget sa CIVO sa hambalyan ni Solidom nga hindi maka-apekto sa pag-nubo sa proposed budget ang ila sinipag-monitor sa mga bulkan. Tikin mo ang ilang budget for next year, ginuhinan mo na from 462 million pesos na budget ng CIVO, nagnubo ini sa 133 million pesos. Pero ang hambal ni Solidom, may posibilidad man na maapektuhan ang ilang mga project pareho sa strengthening the tsunami awareness and resilience of community. Pero amo naging kuha ko lang na kay gusto ko i-share sa inyo na mong ginabantayan sa karon sa nga itong nga Philippine Institute of Volcanology and Seismology and CIVO sinadala dira ang aton diri iya bulkan sa Negros Island, si Kanlaon, magpakabuot ka lang, magtinong ka lang, no? Para sa amon iya na ari diri sa Isla San Negros. Diba, Tita Wilma? Yes. Okay, gamay ng gid. Ang atong sinidalagan anis ng panahon, Tita We. Kay kun lang taon naton sagwa, syempre,
Nagamat-amat naman dulom ang atong sini kalangitan, di ba? Pero ang hambal sa atong sini Weather Bureau, ang pag-asa, habagat gid sa ila ang mabatsyagan ng weather system sa pungsod. Ang hambal sa pag-asa, nag-aapekto ang habagat sa nakatundan nga bahin sa Pilipinas. Sa bugos nga pungsod, mangin mainit yes kainas ang aga, di ba kanami, di ba sang silak sang adlaw. Ganito ko adlaw na masingki na masakit sa panit, ma? Mainit ka matawhay ang panahon para karon nga adlaw. Nan. Sa bugos nga pungsod, sa nahambal na naton, maka-experiensya lamang sang isolated nga pag-ulan sa sininga hapon o kung sa kagabihon, dulot inaiyasang thunderstorm. Hindi na na matingala kay ang panahon sa karon ari natin sa tig-ulan na wala man sa nga nabasa kay gale warning, gani hilway man nga makapanagat ang aton mga sakayan padagat, pwede sila makabiyahe kay ang aton man mga mangingisda, pwede sila makapanagat. Si kabalo kita nga ang Visayas, Palawan, Kalakip ng Kalayaan, Group of Islands, Occidental Mindoro, mangin magulugal-uman sa kisiningation, magulugal-um, tubto magaluumon, nga may lapta-lapta man yung papag-ulay, tungod sang habagat kag localized thunderstorms. Kag, syempre, ang dapya naman sang hangin, halin sa nakatundan, pakadto sa namagat na nakatundan, mabatsyagan ina sa Kalayan Group of Islands, kag Occidental Mindoro, nga may makuyang tubtog kasarangan naman nga pagdakyas sa mga balod sa kadagatan. Ang temperature natin sa mabatsyagan, diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, from 24 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Siaring adlaw, aga pa kaina, nagpakita, nagpabatsyag, isa nga kainit, alas 5:46 sang kaagahon. Kag magatunod naman siya karon sa uman gihapon nga oras galing pakadto na sa madulom na pagkaina alas 5:46 siya nagbutlas, magatunod siya alas 5:46 man sa gihapon sang kasisidmon. So inangaton weather update inahatag sa inyo, hinahinay lang kung magwa ka mo tungod hindi naton mapaktan ang dalagan sang atong sinipanahon nga bulpila magpulo pa na lithi kay tilikaw kita anay ha. Okay, mga palangga naton nga mga tagpalamati, relax lang kamo. Ang ito na anay matahuman nga lalentunon para gid sa inyo tanan. Ain't it funny? Is it just guesswork? Maybe with just a touch. Two different people from such different worlds apart has touched each other's heart like candles in the dark. If it's Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Yan, from Gino Padilla para mansetong sa mga palengke ng mga palamati. So sila nga bahin, isa ka flash report. Halin sa La Carlota. Sa Moises Padilla, pod kay Action Festival Villamor, Action Festival. Yes, Action Wilma, mayong hapon, no? Flash report gikan diri sa Barangay San Miguel. Diri nampi sa may kampo Noy Beaches ang Barangay San Miguel nga ginapanagiahan man ini ang kampo ni Antonio Tribol Action Wilma. So diri nakita diri nga isa ka bangkay sang babae nga nagaedad minus makulang siguro ni 13 anyos Action Wilma. So nakita naton diri ang sitwasyon sang area kawayanan ini siya idalom sang pangpang siot gid ini siya. So ato siya sa kilid sang kawayan, no? So hindi pa naton to masulod kay gintunggan pa sang ato katapos sang kapulisan sang syudad sang La Carlota kay ginapahabot pa ang suko Action Wilma. So ang sistema subong dire aton dire katupad hari si Kapitan Leonora Robles sang Barangay San Miguel. So masako pa siya. Aton siya tanig nga ipa-interviewon regarding sila isang nasapuan nga bangkay subong gid lamang na adlaw. Action Wilma. So ini siya karon na ginahulat ang suko kung ano gid man ang status sang ginkamatyan sini sang isa ka babae nga nagaedad 13 tub 14 anyos na babae Action Wilma. So luntahon tani kag kwaon naton ang iyang report sang suko kag iaboy sa pila ka public affairs program sang Action Radio Action Wilma. Okay, Action Festival. Okay. So rektaminti kita nga naga-live report diri sa area sang Barangay San Miguel sa Campo Noy Beaches sang Barangay San Miguel, La Carlota City. Ang inyo ka-action, Action Festival Villamor na una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Okay, asa na ba yan si Action Festival Villamor? For more reaction is nasabihin, isa kabangkay sang dalagita, ha? Sa ila pagpati dalagita, nag-edad 13 tub 14 anyo.
ang nakita dira sa Campo 910, Campo 910 sa may Barangay San Miguel, no? Sa La Carlota, dira sa may Antonio Tribol. Ang si Antonio Tribol amo nang nagapanag-iya sang Campo 910, no? So sa mga detalye sini kung sino identity, sino ang bata ang dalagita nga ini, kung ano ba lagid ang nagkalatabo o ano ang natabo sa iya, ang pagkilala sa iya, dugang nga detalye bantayan lang naton karon sa pila naton ka mga public affairs program. Okay? So, balik man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Relax lang dira mga palangga naton ng mga tagpalamati. Balik pa pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercial. A public service announcement. Itong mga tagpalamati apod sa ito sa FB Live. Dire sa Moises Padilla sa inyo tanana. Mayong hapon lang dira. Kag salamat yun. Kay Philip Alon sa Guy Tutukan. Good afternoon. Kamusta lang sa imo. Kay Maria Luz Grijaldo Magkunat. Stay safe. Good afternoon, Tita Wilma. Ask ko tani if required bala sa gihapon nga magsuksok sang face shield. Kay daw face mask naman lang. Kag social distancing ang gina-required. Nelf Dakuma, ina iya National IATF na iyang naga-required sa aton. Nga dapat gamit kita sang face mask kag face shield. Observe social distancing, hindi na siya madula. So go lang kita dira, ha? Nelf Dakuma, salamat man. Good PM, Tita We from Cativir. Hi, Tita Wilma. Good afternoon. Watching from La Castellana. Marvin Esparagosa. Hi. Yeah, Virginia San Antonio Alpinda. Aragid siya, as always. Mayong hapon lang sa imo. Good PM action, Tita We. Bloom. Okay. Tita We, halong lang and God bless. Basta makapang-lipstick ta gani, kag makapamulpus, di dumayan-ayan. Na? Hindi, Maria Luz Grialdo Magkunat. Good PM to. Watching lang ko di. Stay safe and God bless. Mayong hapon dito, wega, pamatigid kami diri sa Silay. Rex Soperiano. Sa mga taga Silay, mayong hapon lang dira sa inyo. Salamat. Kamusta man kamo dira? Halong man kamo pareho diri sa amon sa siyudad sang Bacolod. Yes, Ken, thank you, Ken. Na? Kag, Alex Fuentes, ada man siya, nag-aupod sa itong sa siniya nga hapon. Good afternoon sa This Is My Life. Kag Action Tita Wilma, happy Wednesday sa imo. Salamat, kid, na? Michelle Baikin, good afternoon, Tita We. Kagwa pagali sa imo, na? Michelle, amo na kun nga agwapo man si Tuto JM. Okay. Nelf Dakuma, yes. Nining Malu is watching. Good afternoon. Napod ba si Tuto Larry? Salamat din sa inyo. Kag, Cordapia ko. Aparte yung account name. Cordapia ko. Hello, Tito Wilma. Good afternoon. Ka-monitor din sa Handuman and keep safe. Okay, sa Handuman. Nandito sa Zone 5. Mayong hapon, mga suki. Tagin na din sila. Mayong hapon lang din sa inyo. Kay Lisa Monte Castro. Wow, tita, kanami kay pamatian sa Christmas song. Oo man, bisan paano, no? Mayong hapon sa imo, Tita Wek, sa tanan nga nagapamati sa imo program, This Is My Life. Tita, liyog lang ko tamyaw palihog sa duha ko kabata. Justine kag JC, dira sa Banga 3C, Purok 3, Barangay 4, Himamaylan City. From Doha, Qatar, watching live. Okay, halong kamandira. Good afternoon. Ma'am Wilma from Iloilo City. Yes, good afternoon sa imo, Elvira Simon. Mayong hapon, kid. Sa mga kauturan naton kag sa mga tagpalamati naton dira sa isla sang Panay sa apat man ka mga probinsya. Hi and hello linggit sa inyo. Good afternoon, watching from Cainta, Rizal. Halin kay Rizalin Ponjas de la Cruz. Yes, Miss Heaven, mayong hapon man sa imo. Via Jonathan, salamat man. Okay, pila pa lang ina sa iton man mga greeting sa karon nga hapon. Relax lang kay magabalik pa si Tita Wilma man dugay-dugay sa pagpanamyaw sa inyo, ha? Okay.
Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Yes, ang ito na ni Dr. Alfred Q.
Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang icon na letter sender sa karon nga hapon, nagapatawag ni siya kay Lira. Kay iya ko nga lang ding puha sa iya zodiac sign nga Libra. Paamo kay nada. So, gipagi man niya sa itong sa niya messenger, kag ang mensahe or sulat ni Lira nagasiling, Dear Tita Wilma. Ito, ari siya. Tawgalan ninyo ako kay Lira. Tungod October 23 ang birthday ko. Akon zodiac sign Libra. Ina, Tita Wilma, ginakalipay ko man. Kag abi mo, gusto ko man kuntani nga magpasalamat sa bata ko. Ano abi kay abi ko man, sa pagpati ko gid, wala siya sang tulo. Nagpamana siya sang timprano, kag pareho na nag-establish sa amon. Tapos, ako ang nag-aatipan sa akon una na apo. Akoon ko, Tita Wilma. Permi ko ginaaway ang iyabana tungod mainit ako kung madumduman ko nga tungod sa iya nag-untak sa pag-eskwela ang akon bata. Ang tanan ko nga handong sa iya naguba. Pero sala gali ang pagpati ko. Mapisan kag baatipanon ang iyabana. Baliskan pagani Tita E. Tita E. Siya na ang nagatrabaho, siya pa ang nagapanindo, kag nagapanghimos sang amon kagamitan sa balay. Wala naman abi ang bana ko, Tita Wilma. Ginbayaan niya kami sang akon anak. Gani daw natiphagan gid ako sang pader sang ginbayaan niya kami. Ginbaylo niya kami sa ibang. Kag ang natabo pagid, nagbusong pa ang akon bata. Wala na ako sang ginasaligan, kundi ang ako na lang kuntani bata nga babae. Nagasalig na lang ako sa Diyos. Nagatuo ako sa iya gahom nga makatibawas pa kani sa amon pagpangabuhi. Nadula ang bana ko, pero kaayog gid sang mahal nga Diyos. Maalam gid siya, Tita Wilma. Wala niya kami ginakabayan. Ang lalaki nga abi ko anay mangin pabug-at sa amon nga duha sang akon bata. Amo paggali ang makabulig sang maayo sa amon. Tanan nga iya sweldo, ginahatag niya sa akon bata. Ginahambalan ko gani siya nga mag-save man siya kang para pang good time niya kag para sa mga kinahanglanon niya sa iya kaugalingon. Siguro
may kakulangan man ako sa akong bana. Kay wala ko siya kinaasikaso permi. Pareho sang makita ko sa akong bata. Kay ginapangita ko sa iya ang magarmo na mo nga pagtangabuhi nga wala niya maghatag sa ako. Tita Wilma, gusto ko man tani nga makabawi sa ina. Bisa na lang sa pag-atipan sa akon mga apo. Tungod nagabusong na naman ang bata ko sa ikaduhan nila nga bata. Abi mo bisan sa sining panahon sa pandemic, huwartigid ang paghalong nga ginahimo sang bana sang akong bata. Hindi lang sa iya kaugalingon nga nagatrabaho siya, kundi kami man nga ara sa balay. Maasikaso gid siya kag madinungdungon. Ginapasalamatan ko gid ang mahal nga Dios nga amo sini nga klase ang nasalapuan sang akon bata. Ang tanan nga kaakig nga ako na batsyagan, subong na bayduhan sang kalipay. Tita Wilma, hindi mo gidtuod mapaktan ang nagakatabo sa aton kabuhi. Kung kaisa, ginasibi ko giyad ang mga naagyan ko sa bana ko kung naaging bayaan niya kami sang akong anak. Pero subong, ginapasalamatan ko na sang dako sa mahal mo ko. Kabay nga manginalipayon ako, upod sang akon mga apo, kaliyo sang akon bata kag sang iya pamilya. Dari lang kutob, Mrs. Lira. Okay. Sa itong letter sender kay Mrs. Lira, mayong hapon sa inyo. Salamat din sa imong share diri sa programa This Is My Life. Kung wala man mag-success or hindi naging successful ang imong marriage life, tungod din baylo ka mo sa imo bana sa iban nga babae. Pero, ginpunan sa mahal nga Diyos ang nadula sa imo. Diba? Yung kaugtan mo, kay ti kadamo pa tani isang hando mo para sa bata mo, galing kay ti nagbusong, ha? Yung kaugtan mo pang lalaki, kay ti dira pa naglumon sa inyo, pagkatapos gali, dira mo nakita kung ano siya nga klase ang lalaki. Ay, bo, pagduda, kamalugid ta. Ang aton pagduda kung kaisa, inang aton ma-experiensyahan, ilabi na gid kung may eksperyensya na kita nga naintuan kita sa nakaligad. Do halos tanan mga hulag kag tanan nga nagakatabo nagaduda ka na, no? Amo inang natabo man sa imo. Tungod sa balik doon mo gamay, don. Ay natabo sa kabuhi mo hinbayan ka sa barna mo. Amo na nga hindi ka gusto, supposedly hindi ka man gusto nga matabo sa barta mo galing kasi ano mo nagbusong na, no? Ginbaton mo. Pero hindi mo pagbasulon ang kaugalingon mo sa kung anong nadula sa ina. Why ka lang swerte sa bana mo, amo na lang na, no? Amo na yan na nadula siya. Siguro ngayon nakita sa nga masobra sa imo kag sa bata mo, okay na lang, hindi ka na magtanong sang dumot, hindi ka na magtago sang kalain sang buot sa iya, kabay pa nga mangin malipayon siya kung diin man siya, muna ba na? Kung may pagkulang man sila, na siguro kung may pagkulang man ang bana mo or ikaw may pagkulang sa bana mo, nga imo man na-recall, amo na siya, no? Gusto mo man tani, kaya na ma-realize mo na bala sa ulihi, na ay basi isa sa mga rason kung nga amo ning natabo sa pangabungki ko, tungod nakita ko sa bata, ang maay nga pag-amo mo sa iya bana, niya pag-amo mo sa iya bana, kag ang pag-amo mo sa bana ya sa iya, makita mo nga manami, matakom ang ila relasyon, mabako ang ila relasyon, bilang mag-asawa, tungod give and take, pananggaanay, at
ang responsibilidad sa nga asawa, ginahimo niya sa iya bana. Responsibilidad sa bana, ginahimo niya sa iya asawa. So, dira mo nakita yung imo kaugalingon na may kakulangan ikaw. So, yun ang kakulangan nga na kung ina, na ang kakulangan nga nakita mo nga wala mo nahimo sa banang ihatag ina sa imo mga apo. Kaya sila mo dira ka na bisan sa sinalila nga paagi, makabawi ka sa imo umagad. Naging kaugtan mo una-una. Pero gihinulsulan mo naman. Kaya nakita mo nga maayos siya gali nga klase sa tao. Di ba? Nan. Ay, oo. Kag siguro naging maayong asawa ang imo bata tungod hindi siya nangin nega sa iya sinisitwasyon. Sa sitwasyon nila nga mag-asawa. Kundi iya gin tunan gid siguro man. O iya man obserban kag nakita ang inyo relasyon bilang mag-asawa, ang kakulang mo, na ang mga nakita niya ang mga kakulangan mo sa imo bana, sa iya amay nga wala nimo mahimo. Gihimo niya sa iya bana, that's why nga naging maayo ang ila relasyon. Naintindihan sa bata mo. Kag sa iya man bana subong ang sitwasyon mo. That's why nga hindi kanila mapabayaan. That's why nga ginabulig kanila ikaw. Diba? Gusto lang tagaan mo sa importansya. Diba? Gusto na tagaan mo importansya ang ilagi na panghimo, balikan mo sa pagpalangga man kapag atipan, yun lang ginikanan nila. Kag lola man sa imo, mga apo na kay may pala abuton, bala? Kinailan, nga just say nice to them, be loving, be caring, smile, always smile. Kaya kung hindi ka lang nagayuhong happy, ikaw ng klase ng tao, di ba? And be safe sa karon nga pandemic. Kinahanglan lang gid, dear Mrs. Nirira, na kinahanglan mo ang katawhay kagalinong sa imo kaugalingon, ang paghatag sa kalipay sa imo mga ay i-enjoy na lang kaugalingon mo sa imo mga apo, especially sa palaboton, basta baby ganit bagong abot pa, o cute gid kanami ati pa, dira mo na lang ibuhok ang imo tanan nga atensyon, ang tanan mo nga kabudlay, ang tanan mo nga pagpalangga sa imo mga apo, sa imo mga apo, para palanggaon kapag sa imo umagad kaysa imo bangka. Okay? Pasalamat ka sa mahal nga Diyos. Tungod sa pihak sang tanan, nangin maliphayon ikaw subo. Ang tanan nga nagkatabo sa kabuhi naton, kabalog kita, siya ang nakahibalo, kag siya ang nagaplano sa tanan. Be good na lang, be nice na habalog dito, and be safe, be happy. Mrs. Lira, or, yes, Mrs. Lira, salamat yan. Ari ba nga bakanon nga itong ginadulot para sa inyo. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon
niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. Kahibalo. Siya lang din ang nakahibalo sa matabo sa aton kabuhi, kung may mga pagtilaw nga mabot sa aton kabuhi, kung bala kita mangin malipayon o kung hindi, siya ang maalam. Kag siya lang ang nakahibalo na. So, Diyos lawang tayong Diyos lawang nagkakalang from Basil Valdez para sa imo, Mrs. Lira. Salamat din sa iba natin yung mga kauturan. Inyo man mga istorya sa kabuhi, pwede man ninyo ma-share din sa aton sa My Life. Pwede ninyo mapadala sa aton personal nga account sa Facebook. Pangitaan nyo lang ang aton account, Wilma Ancotina Sugaton. May send message na, click nyo lang, type nyo, send nyo, mabasa ni Tita Wilma sa aton messenger, kaya mabasa may natin nun niya. Inyo man mga greetings, siyempre Tita Wilma. If not, pwede man masulat, mapadala din sa among sa Action Radio. This is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Locton Street, Bacolod. Diba, Tita Wilma? Yes! Ang aton man anay Celebrity Code Dicto, pampagwapa. Pa si Tita Wilma pagkatapos ang kilaman ka mga importante yung mga pasita doon. Ato. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginainganyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus
Padayon mga ka-aksyon. Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginainganyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Okay, padayon man si Tito Wilma sa Preses Mylan alas 2:37 Action Radio Philippine Standard Time. Pero siyempre, anay, Tito Wilma, itong Santos
mga istorya, gid ano. Impormasyon lang ining ma-share ni Tita We sa inyo karon nga hapon. Hindi kabalo kita, di ba la? Isa sa mga health protocols na ginapahimo sa iton, wear face mask, face shield, tapos kung magwa sa ako na sa balay kinanglan kung hindi ka panghugas ang kamot sa kinanglan may alcohol, di ba? So kung kamo naman maglakat, kinanglan balon kamo alcohol sa inyong mga bag o sa inyong bulsa, pwede pa. Kasi may iba naman dira, siyempre sa mga may salakyan, abaw ang alcohol para hindi na balasabad, dira na lang sa salakyan, ibilin ang alcohol bottles, ang alcohol sa salakyan. Ang atong sa Food and Drug Administration ako ng FDA, nagapahanumdum gid sa tanan na kay nga na kung pwede hindi ko nung magbilin alcohol bottle sa sulod sa salakyan, ay nasulod lang na may alcohol bala nga hindi lang niya sila nga butilya, bisan plastic bottle basta alcohol ang unod, hindi gid pagibilin sa salakyan. Kay nga madumduman ninyo, di ba nag-viral sa social media ang salakyan nga amakin mo yan ang itura nga diin iya nga nagkalaguba iya mga pulungkuan sa sulod do hindi mapuslan ang sulod sa salakyan kay nga ang butilya nga may unod nga isopropyl alcohol or 70% na yung alcohol, hindi ba lang? Isopropyl ay nagwasaag sa sulod tungkol sa kainiton. Makita gidya nga nawasak ang bintana, naguba ang ceiling o kung ang ibabaw nga bahin sa salakyan, kag ang pulungkuan sa salakyan. Kaya kambal na ni FDA Director General Eric Domingo, sila niya, ang tanan nga mga alcohol bottles, may mga warning na siya nga nasulat na tungod sa flammability. So, if the conditions are bad, this can happen. Si tama kainit sa sulod sa salakyan. Flammable nga dahil ng alcohol. Makita niya sa tanan nga bottles ng alcohol ang sila ka mga precaution, mga paandam, reminders. Pareho sang pagsira, sang taklob sang maayo, pagbutang sini sa husto nga lugar nga may temperature nga hindi iya magsobra sa 30 degrees Celsius. Kaghambal pa ni Domingo, magapagwa sila sang advisory para nga malikawan ang amo siling sahay sa insidente. Umpisa nga nakaangkon sang pandemic, di ba? Isa na ni kaamon sa nambalit ito ya kaina, isa na yang alcohol sa pinakakinahanglan naton nga mga tao para malikawan ang paglabtas sang COVID-19 nga ini. Bisan sino, sugata mo ganin, dami ara lang niya gamay, ara lang niya sa bulsa, pero never get sa mga may salakyan, magbilin sang alcohol sa inyong salakyan. Ano gina nga, bit-bito nyo, sulod mo sa inyo balay, butan nyo lang sa isa ka lugar na pagwa nyo naman, bit-bito nyo naman kag isulod naman sa salakyan para maging safe ang tanan. Okay, ina lang ang informasyon ang ma-share ni Tito We sa inyo sa sininga hapon nga maghalong gid. Alcohol, makahalit, makabulig. Okay? Relax lang. Balik pa si Tito Wilma para sa ito naman horoscope pagkatapos ng mga ini. Daligid lang ha sa aton Facebook Live kay Jan Seva Pabilona. Sorry, kid. Thank you, kid. Mayong hapon. Good afternoon, Tita Wilma Tamia, Kuloy family, Pabilona, Seva family, Nicor family, sa Barangay Kagimit, La Carlota City. Still watching, still listening. Wow, salamat, kid. Mayong hapon sa inyo. Kamodira maghalong man, ha? Importante gid sa aton is maghalong kita para ina sa aton man safety, di ba? Yes, Tito We. Jocelyn Alerta Cordero Hilyang, mayong hapon man sa imo. Tito We, good afternoon. Always listening kami. Please greet
Alma del Mundo Cordero from Bago City. Thank you to and God bless. Okay, sa inyo man. Ay, kay Inday Wilma Cabarles, sa Isabela. Salamat man, kag mayong hapon sa inyo dera. Sa mga taga Isabela, kay Mami Diana Consolacion, kay Daddy Boy, salamat gid sa inyo. Mayong hapon. Kay, sino pagigani? Mami Pilar, kay Nanay Dayin, mayong hapon lang. Syempre magluwas si na Tita Wilma, ay ano ina siya na hindi ko siya makita. Anyway, okay lang na siya, Tita Wen. Action Tita. Action Tita. Action Tita Wilma, good PM niyog lang ko kay Clariza Mitch. Nga ako hinablos gampang okay. Ipa-enjoy siya pampanga. Amo ginang kabataan iya. Santiago Cabarles from Isabela. Bawa mo sa ila. Novi Valencia Subaldo, good afternoon, Tito We. Pag-greet paliw si Mama ko Rose Valencia. Sa kids ko si Lance Kisha, always giga-monitor, Tito We. Thanks. Keep safe. Paamo ka na, no? Kag magluwas man sila, Tita Wilma, Manjo Arnejo. Kay Manjo Arnejo, sa imo salamat gid. Kag mayong hapon man, good PM Action, Tita Wilma, monitor lang kami ni kay Mama Julie. Si Mama Julie Arnejo sa Hacienda. Binitin mo siya. Okay. Oh, mayong hapon lang gid. Kag kay Nanier Uyadel. Check to dito, kay Nanier. Magandang hapon po, Tita Wilma, watching from Quezon City. Pag-greet lang po ng magandang hapon sa family Lindayaw dira sa Sitio Hulugon, Barangay Carulan, Kabangkalan City. Salamat and more power. Kag Anthony Jones Savilio, si Blano, good afternoon sa imo. Monitor lang ko di sa Barangay Nayawan, Kawayan, Tita, while nag-distribute sa printed modules para sa mga students. Wow, saludo kita sa inyo, sir. Thank you so much. Okay? Ari naman ang aton mga sa trading, di ba lang? Ara naman sila, nagasabad naman sila sa atong sini nga mga, sa atong sini nga mga listeners nga nagpadala sa ilang messages sa atong sini chat room. Gasinabad naman sila. Tawe, good PM, great happy anniversary September 30 kay brother Rene Kagingking Salgo. Abi ko isang sanuto. Nag-greet man ko. Melanie, salamat again, no? Kay Sir Rene Kagingking Salgo, happy wedding anniversary. Okay. Kag, wow, kadamo-damo sa ila, digin sapad, no? Sir Elroy, ikaw nang bahala sa ila. Hello, Tito We, great man kami family. Sopriano sa Silay. Gapamati kami di salamat get from Rick Sopriano. Balikan ta kamo, dugay-dugay. Ang aton greetings. Okay, padayon mo sa Tito Wilma sa pagpagalagan sa This Is My Life. Anya, ito na itawi niya. Dr. Pinoy, Qualing Capsule na 100% pure school yun, wala lamod chemical, kagulaman sa
horoscope. Para karon nga lang sa katapusan man nga lang sa bulan sa Setyembre, Miyerkules sa mga Libra. Anyway, sa mga celebrators naton karon nga adlaw, no? Happy birthday sa inyo. Yes. Kag sa mga mag-asawa man nga nag-celebrate sa ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary sa Rini Saldo, sa Rene Saldo. Happy wedding anniversary with Ding. Be happy always, keep strong and healthy and safe. God bless you more. Okay, so Libra. Ang mga Libra na tao, Setyembre 24 to Oktubre 23, abi mo, ikaw ang mangin master sa imo na batsyagan karon nga adlaw. Amo ina mangin gabay mo para mangin maayong imo kabuhi. Kagdumdumon mo man ang mga tao nga nakabulig sa imo, ilabi na gid sa itong panahon, ngara ikaw sa mga pagtilaw, nan. Kagtuon ka man, nga kabalo-kabala magpakaidalom sang imo sini pride. Okay, masuwati mo nga mga numero 26, 33, 11, 54, 46. Libra, ang imo nga lucky color is ice blue. Sa mga Scorpio na Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22, abaw, ara kasubong sa ginatawag bala River of Life na amo nang dalagan kang kabuhi mo. You are in the River of Life, maayo nga kabuhi, kag kabay pa nga padayunon mong imo kaayo, kag padayunon mo man ang imo pagpaninguha para sa kayuhan sang tanan, ilabi na sang imo pamilya. Kasi masuwanti mo nga mga numero 10, 21, 35, 52, kag 47. Dollar green is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman. Ang mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21. Pasalamatan nga ikaw lang ang nag-iisahanon sa kabuhi mo. Tungod kun may duplicate ikaw, ba duminahon ka man ina. Gets mo? Yes, Sagittarius. Masuwati mo nga mga numero 51, 50, 25, 32, kag 43. Peach orange is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, mga Capricorn, ikaw Disyembre 22, Subtubinero Justin 9. Ikaw Capricorn, satisfied ikaw sa tanan. Nga kun ara sa imo. Amo na mayo na tao. Eager ka man, nga mga maayon dalagan sa panabuhi mo, nga nag-umpisa ina sa pagpaninguha man. Ang imo naman mga masuwati nga numero 48, 52, 32, 14, 31. Citrine yellow is your lucky color. Sa mga Aquarius na tao, Enero 20, Febrero 18, satisfied ka man sa kabugusan sa imo kabuhi. Simple lang, pero malipayo ng imo pamilya. Tanan nga inagyan mo, leksyon ina sa kabuhi. Kontento ka sa kabuhi mo sa karon. Mga masuwanti mo naman nga mga numero 30, 12, 28, 59, kay 45. Raspberry red is your lucky color. Sa mga Pisces, ay mga Pisces na tao, Febrero, Justin 9, tugtog Marso 20, ang mga problema, amo na mga pabakod sa imo, bakon malampuwasan mo. Kag amo ina ang mangin, instrumento para sa katumanan sa imo handom, Pisces. Mangin malipayon ikaw sa proseso sang nagakatabo sa karon sa kabuhi. Magpakabakod ikaw. Masuwati mo man nga mga numero 30, 50, Justin 9, 42, kag 44. Magchanter red is your lucky color. Inang unang nga bahin sa itong man pagbasa sa inyo mga zodiac sign para sa inyo horoscope sa atin horoscope karon nga adlaw. Madik pa si Tita Wilma sa dugang pagiging nga mga zodiac sign pagkatapos sang mga ini.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Radio Philippine Standard Time, alas 12:28. Ang oras Okay, good PM ko no Tito Wilma, pamati lang ko di sakit akong ulo. Ay, nano man anak man. Ini tubig, basi init lang na. Kay Mila Gallego, kabatmate, good afternoon, kumari, mayong hapon. Halong man ikaw. Okay, Tito Wilma, na? Ang aton man dugang mga zodiac sign para sa aton horoscope, Tito We. Di na kita to, tapuson sa siya anay. Ara na kita sa zodiac sign nga awis. Ang mga awis na taong Marso 21, tugtong Abril 19. Ang regalo sa pagpatig-ug yun, natalana na ina para sa imo awis. Kung hindi ka magbago sa imo determinasyon, kag papaninguha, mapaslawan ikaw sa imo handom. Nahalos, maangkon mo na ang kaayuhan. Mga masuwati mo nga mga numero 20, 48, 9, 36, kag 45. Electric blue is your lucky color. Sa mga Taurus, naman mga Taurus, na tao Abril 20 to Mayo 20, paminsaron mo gid ang maayo nga hitabo karon nga adlaw. Kag himuon mo ina pagbugtaw mo gid. Kay ina pa to sang aga, Tita Wilma, pero happy ikaw, na? Happy ikaw kag malipayon na imo kabuhi karon nga adlaw tungod sang imo man nahimo nga kaayuhan. 30, 42, 15, 51, kag 22 mga masuwati mga numero, tangerine is your lucky color. Kag sa mga Gemini, ang mga Gemini na tao Mayo 21, Tugtugunyo 21, ang ihatag mo sa imo isig kapareho, abi mo, ang imo balagi na paambis sa imo isig kapareho, makahatag ina kaayuhan sa imo sa buhi. Mas kapagid nga mag-aayuhan kung magbulig ikaw sa imo pareho. Masuwati mo nga mga numero 23, 34, 18, 58, kag 46. Lavender is your lucky color. Sa mga Cancer na tao, Hunyo 22, Hunyo 22, ay magsalig ka sa universe, Cancer, habang sa imo horoscope, tanan ihatag sa imo. Tanan manifestation na kagara sa vibration sa imo balatsyagon, nga mabatsagan,
mo ina gilayon. Kaya masuwati mo nga, lucky color mo is cyan blue. Sa mga layo naman, yung mga layo ni tao, Hulyo 23, tutubag gusto 22, hilwayon mo ang palpak sa kabuhi mo. Kaya ina ang rason sa imo kapaslawan. Pero layo, abyan ti pa naman ang imo nga kaugalingon, hindi pagpabayang imo lawas. Masuwati mo nga mga numero 5, 15, 25, 32, kag 42. Mango orange is your lucky color. Kag sa katapusan natin yung zodiac sign Virgo, ang mga Virgo na tao doon sa 23, tugtog September 23. Kung mahimo Virgo, i-appreciate mo ang tanan nara sa imo palibot. Kaya nga mahigop mo ang energy sa universe nga mag-attract signs, experiensya nga makapahalipay sa imo karon nga adlaw. Ang maswati mo nga mga numero 8, 31, 22, 45, tag 26. Lavender is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time. Alas 1 na. Ang icon na sa real clock. Prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayuno na ito nga itong sinipagpangamuyo. Of course, nga itong pagpangamuyo sa orasyon sa ratabatid sa COVID-19 haragid sa atong tanan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel,
igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat, mga palanggan na ito ng mga tagpalamati aman, Lord. Yes, sabay pa nga padayon, ikaw nga magkaluoy para sa amon tanan. Salamat yan. No? Okay? Mga pinata. No? Mga pinata, upod sa atog sa ni. Ano tita Will mag-Zenton Plus Coffee Mix. Ang kafe. Sodo. Tawi, monitor lang ko di sa pubs, gas station sa barangay Dos Hermanas, Talisay City. Wow! Mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Almera Alpon, ma'am, good afternoon. Salamat. Si Virginia, salamat man. So, sa siningabahin si Tita Wilma magpaalam na, kagingatan man Bible verse for the day, halin sa John chapter 16, verse 7, and it says, "But very truly I tell you, it is for your good that I am going away. Unless I go away, the advocate will not come to you. But if I go, I will send him to you." Salamat gid sa tanan. Buwas naman. Standby sa matahong nga drama ng sahis ng pagsiduma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Para sa Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon